PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. nagpahanumdom sa kapulisan nga mangin tampad sa serbisyo agud makuha ang pagsalig sang pumuluyo. PRO6 may bag-o nga regional director. Yari ang balita nga aton gintutukan. Agresibo apang tampad nga law enforcement operation na ginhatagan sa igtalupangod ni Philippine National Police Chief General Benjamin Acorda Jr. sa pagserbis ring nga inspirational speaker sa turnover ceremony sa Police Regional Office 6. Ini ang kabahin sa iya 5 focus agenda bilang PNP Chief. Suno kay General Acorda, importante ini agud makuha ang pagsalig sa pumuluyo. And third safest Asian countries to visit. It's something that we can be proud of. And it's not us na galing sa taas. It's you who are on the ground. Sa turnover ceremony, gintalosan ni Brigadier General Jack Wanky si Brigadier General Sidney Villaflor bilang hepe sang PRO6. Ginpasalamatan naman ni Villaflor ang malapit siyam kabulan sining nga pagpamuno sa kapulisan sa rehiyon. We assured peaceful events like the 2023 Barangay and SK Kabataan election, as well as the Maskara, the Ati-Atihan, and the Dinagyang festivals. All remained peaceful with zero major incidents transpired. Sa pagpungko naman ni Brigadier General Wanky, ginpahayag sini nga mga direksyon sang iya liderato ang napasad sa 5 focus agenda sang PNP Chief. With your utmost support and cooperation, I firmly believe that we can continue the momentum that my predecessor has started, or perhaps even surpass his accomplishments. My leadership will simply be under the basic principles of management that will be anchored on the core values of the PNP. Si Wanky ang naging acting director sang Aviation Security Group kag naging isa sa mga opisyal sang National Capital Region Police Office kag PNPA. Diri sa Western Visayas, nagpangalaga dinhi bilang hepe sang Santuanay Boracay Tourist Police Office kag OIC sang Bacolod City Police Office sang 2017. Tumandok kini sang Benguet apang nakapangasawa sang isa ka Ilongga. Upod Kiromel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.